Mayong gabi, mga kauturan ko kay Kristo, yaring aton mga intensyones para sa pagsaulog naton sang anticipated Mass, sang Corpus Christi. Para sa kalag nanday Rodolfo Cagamparo Gunay, Apolonio Senior kag Serena Gamarcha, Apolonio Junior kag sa tanan niya mga kalag sa purgatorio. Para sa kalag ni Salvacion Sayo, offered by Elias Sayo and family. Para sa kalag ni Michael Angelo Capadocio, offered by Capadocio family. Para sa kalag nanday Carlo Magno Dumaniel, kag Montserrat Dumaniel, offered by Annabel Dumaniel. For the soul of John Ryan Tolentino, offered by Talanas and Casabon family. Para sa kadlawan sa himata nga yara na subong sa piyak nga kinabuhi, offered by Gunay family. Thanksgiving Mass is offered by Judith Tabuyok for good health and blessings received. Thanksgiving Mass for Yael Nathaniel S. Carrera on his 5th birthday last June 8. Thanksgiving is offered by Teresa Tianyo on her 87th birthday on June 12. Kato niya mga sponsors, Mr. and Mrs. Randolph Martinez and family. Mr. and Mrs. Lydia Kamangunan and family. Mr. and Mrs. Jomari Gamarcha and family. Mr. Stephen John Escarrera and family. Magding and Nining and family. Kag Mr. Elias Sayo and family. Ang Eucharistia, amo ang ginahalinan sang kusog, kakabakod sa mga tumuluo sa adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Amo man ini ang padulungan kaysa Eucharistia, ginahalad naton ang mga bunga sang aton pagpangabuhi dira kay Kristo Jesus. Sa pagsaulog naton sang Piesta Solemne sang Corpus Christi o kun sang labing santos nga lawas kay dugo ni Jesus, kabay pa nga magbakod ang aton pagtuo sa sakramento sang Eucharistia sa diin ginahatag sa aton ni Kristo ang iya kaugalingon bilang tinapay gikan sa langit nga nagaamlig sa aton para sa kabuhi nga wala sing katapusan. Pagkanon ko ikaw sang pinakanami nga trigo, kag busgon ko ikaw sang dugos sang putyukan. Ang aton celebrante sa aton anticipated Mass, amo si Reverend Father Julius Jacobres. Palihog magtindog ang tanan.
Sugod kita sa aton selebrasyon sa ngalan sa Amay, sa kanakas ng Espiritu Santo, Amen. ang ginaoyara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Ako na maging takus kita sa pagselebrar sa Santos nga misa, kilalaho nato na ang aton mga sala. Tanan, nagka-confessar Konfesar ako sa Dios nga makagagahom sang tanan. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako matuod sa una-una, sa pulong sa buhat kay sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akon dako nga tud nga sala. Busa nagaampo ko kay Santa Maria Berhen gihapon, sa tanan nga mga les kag mga santos. Kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Diyos nga makagahom kag sa napatawad na aton mga sala, tuytihan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Sa
Tuyo kita. O Ginoong Kristo, imiginbilin sa amon ang handumanan sa imo pagkasakit sa makatalanhagang sakramento sang Eucharistia. Itugot nga simbaho namon sing nagakaigo ining misteryo sang imo lawas kag dugo. Agud nga mangintakos kami sa pagbatyag sing walay untat sang bunga sang imo pagtubos sa amon. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari upod sa Amay kag sa kaisahan sang Espiritu Santo. Dios sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen. Amen. Ang pagbasa gikan sa libro sang Deuteronomio. Si Moises naghambal sa mga tao nga nagasiling, dumduman ninyo kung daw ano ang pagtuytoy sang Ginoo sa inyo Dios, sa inyo malawig nga pagpanglakaton sa disyerto sa sulod sang nagligad nga 40 katuig. Ginpadalhan niya kamo sing mga kabudlayan sa pagtilaw sa inyo. Agud iya mahibaluan kung ano ang yara sa inyo tagipusoon kag kung inyo tumanon ang iya mga sugo. Ginpagutuman niya kamo, dayon ginatagan niya kamo sing mana nga kaunon, isa kasahi sang kalanon nga wala pagid ninyo matilawi kag sang inyo mga katigulangan halin sang una. Ginimo niya ini sa pagtudlo sa inyo nga hindi lamang sa pagkaon mabuhi ang tao, kundi nagakinahanglan man siya sang pulong sang Dios. Hindi kamo magkalimot sa Ginoo nga inyo Dios nga nagpagwa sa inyo gikan sa Ehipto sa din ginulipon kamo. Ginpuytuyan niya kamo sa malapad kag makahaladlok nga disyerto nga may dalitan nga mga manog kag mga iwi-iwi. Sa mamala kag kigas nga duta ginpailig niya ang tubig gikan sa batuban tiling. Dito sa disyerto, ginatagan niya kamo sa mga mana nga kaunon. Isa kasahi sang kalanon nga wala gid matilawi sang inyo mga katigulangan. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Dayawa ang Ginoo o Jerusalem. Dayawa ang Ginoo, O Jerusalem. Dayawa ang Ginoo o Jerusalem, dayawa ang imo Dios, o Sion, ginapabakod niya ang inyo mga puwerta, ginahatagan niya si mga kayuhan ang imo mga tao. Dayawa ang Ginoo, O Jerusalem. Ginahilway niya sa mga katalagman ang imo mga dulunan, kag ginabusog niya ikaw sang pagkamaayo nga trigo. Nagahatag siya sing mando, kag nagaabot ini gilayon sa duta. Dayawa ang Ginoo, O Jerusalem. Nagahatag siya sang iya mensahe kay Jacob, sang iya mga pagtudlo kag kasuguan kay Israel. Wala niya ini ginhimo sa iban nga mga kapungsuran. Wala sila makahibalo sang iya mga kasuguan. Dayawan ninyo ang Ginoo. Dayawa ang Ginoo, O Jerusalem. Pagbasa gikan sa nauna nga sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto. Mga utod, wala bala kita nagapakigambit sa dugo ni Kristo, kung kita mag-inom sa sining nga kupa sang pagpasalamat nga aton ginapasalamatan sa Dios? Wala bala kita nagapakigambit sa lawas ni Kristo,
Kung kita magkaon sini nga tinapay nga aton ginapamihak-pihak, tungod nga may isa lang katinapay, kita tanan, bisan nga madamo, nangin isa kalawas, kay kita tanan nagaambit sang isa lang katinapay. Ang pulong sa Diyos. Salamat sa Dios. Niyog magtindog ang tanan. Ako amo ang buhi nga tinapay nga naghalin sa langit siling sang Ginoo. Ang bisan sino nga magkaon sini nga tinapay magakabuhi sing dayon. Ang Ginoo yara sa inyo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo o Ginoo. Si Jesus naghambal sa mga Hudiyo, ako amo ang buhi nga tinapay nga naghalin sa langit. Ang bisan sino nga magakaon siya nga tinapay magakabuhi sing dayon. Kagang tinapay nga ako nihatag among akon unod nga akon ginhatag para sa kabuhi sang kalibutan. Amo ini ang ginsuguran sang mainit nga biniisay sa mga Hudiyo. Nagsiling sila, paano bala ang paghatag sini sa tao sa aton sang iya unod, agud nga aton kaunon? Si Jesus nagsiling sa ila, nagasiling ako sa inyo sang matuod, kung hindi kamo magkaon sang unod sang anak sang tao, kag mag-inom sang iya dugo, wala kamo sing kabuhi sa inyo kaugalingon. Ang bisan sino nga nagakaon sang akon unod, kag nagainom sang akon dugo, may kabuhi nga wala sing katapusan, kag babanhawon ko siya sa katapusan nga adlaw. Kay ang akon nunod amo ang matuod nga kalanon, kag ang akon dugo amo ang matuod nga ilimnon. Ang bisan sino nga magakaon sang akon unod kag magainom sang akon dugo, magakabuhi sa akon kag ako sa iya. Ako ang ginpadala sang buhi nga may, kag tungod sa iya nagakabuhi man ako. Sa amuman nga bagay, ang bisan sino nga nagakaon sa akon magakabuhi tungod sa akon. Diyan ini ang tinapay nga naghalin sa langit. Hindi na ini kasubong sang tinapay nga ginkaon sang inyong mga katigulangan, kag wala sa payan, nagkalamatay sila. Ang nagakaon siya nga tinapay, magakabuhi sing dayon. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayawon ka o Ginoong Hesu Kristo. Sa sining aton selebrasyon sang Corpus Christi o kung pagselebrar naton sang kapiestahan sang lawas kag dugo ni Kristo, duha ka bagay ang aton nga pamalandungan. Una, ang pagpasalig sang Dios nga hindi niya kita pagbayaan. Ikaduha, nga pagpanghangkat man sang Dios nga kita mangin sakramento man sang pagpasalig sa aton isig katawo nga may Dios sa tunga naton. Una, ang pagpasalig sang Dios nga hindi niya kita pagbayaan. Amo ini ang ginselebrar naton sa nagligad sang pagkayab sang aton Ginoong Hesukristo, kay nagsiling kita nga nagpadala siya sang manugbulig nga mo ang Espiritu Santo, ang Pentecostes, ang
kunsad sang Espiritu Santo. Pero kung lantawon naton sa paglantaw sang aton tawhanon nga disposisyon, kung ikaw bala nga bayaan mo ang imo mga abyan, bayaan mo ang imo kilala, maluwas nga ginbilinan mo na sila sang manugtabang nga amo ang Espiritu Santo. Do hindi ka bigid maributay kay balaan mo ang sitwasyon sang imong mga abyan nga dali sila mahaylo o kung dali sila magluya. Gani nga kung ibutang naton ini sa disposisyon sa aton mahal nga Dios kay Ginoong Hesukristo, maluwas nga ginbilin niya sa aton ang Espiritu Santo sa pagpabaskog sa aton. Nagbilin man siya sang ginatawag naton sa aton katekesis nga sakramento sang Eucharistia. Ano ang sakramento? Tanda, no? Tanda. Balaan niya tanda. Kag ang nangin misteryo siya kay ginakabig naton nga sa aton Santos nga Misa sa Eucharistia ang tinapay kag bino nagabaylo sa lawas kag dugo sa aton Ginoong Hesukristo nga amo ang nagapabakod sa aton. Maluwas sa Espiritu Santo nga ginbilin sang Dios sa aton, ara sa gihapon naman ang Eucharistia nga nagapaisog sa aton sa pag-atubang sa mga pagpanghangkat sa aton kabuhi. Sa bagay nga kung lantawon naton sa kada semana nagaukon kung sa inyo man o kung sinuya ang kada adlaw nagasimba no sa aton diri pagtililipon kada semana baka isa nagatipon kita nga nagaselebrar sa Santos nga Eucharistia nga nagapati kag nagatuo nga sa pagbato naton sa lawas kag dugo sa aton Ginoong Hesukristo mapabaskog kita no sa mga pagpanghangkat mga trials and difficulties ang aton kabuhi. Gani amo ina ang una naton nga pamalandungan ginapamalandungan. No, ang Dios nagapakita sang iya tanda nga wala niya kita ginapabayan. Ara ang Eucharistia na ginapabalo niya sa aton sa kada semana. Kung anuman ang ginaatubang naton nga mga problema nga kinahanglan nga tanda. Bangod kay tawhanon kita, no? Una sa tanan ang Espiritu Santo hindi naton makita pero mabatyagan naton. Bangod sini ang Dios naghatag pagit, no? Pero kinahanglan man naton sang pagtuo, no? Kay pagtuo nga sa likod sinang tinapay kag sa likod sinang bino ginatuuhan naton pagkatapos ang konsagrasyon mahimo siya nga lawas kag dugo sa aton Ginoong Hesukristo. No, tanda naga-remind sa aton, no? Makita naton, no? Nga nagatuo kita nga sa pagkaon naton o kung sa pag-receive naton kay Jesus, no? Ang aton panimuot mangin katulad man kay Jesus, no? Kung paano kita mag-respond sa mga pagpanghangkat sa aton kabuhi, kabay pa nga ini kung si Jesus sa sininga sitwasyon amo ini ang iya buhaton nga bangod kay ginaamat-amat naton palatom si Jesus sa aton adlaw-adlaw nga kabuhi bangod kay gina-receive naton siya sa kalawat, no? Amo ini ang una naton nga pagpamalandong mga utod, no? Ay ikaduha, bangod sini kay gapati kita nga bato naton si Jesus sa aton kabuhi nangin tanda si Jesus pagi sa sakramento sang Eucharistia ang iya tanda ara makita naton, no? Mangin tanda sang iya presensya. Ang ikaduha, amo ang pagpanghangkat. Nga kita tandaan nga nagabaton sang lawas kag dugo ni Jesus, nagbaton sa sakramento sang iya pagpalangga. Mangin sakramento man, no? Tanda man, no? Sang presensya sang Dios sa tunga sang katilingban. No nga aton kabuhi sa aton masugata sa adlaw-adlaw nga kabuhi, membro sa aton pamilya, sa aton ulobrahan, sa aton mga abyan, kung sila mag-istorya o kung sa aton pagginawi, no, mabatyagan nila nga buhi ang Dios sa aton paginawi, sa aton adlaw-adlaw nga paginawi. So ikaduha ini amo ning aton pagpanghangkat. Kaginabilin nakon sa inyo naton sa aton isa kag isa pagpanghangkat sang Dios sa aton. Kung ginabato naton si Jesus sa sakramento sang kalawat, kabay pa nga mangin sakramento man kila sang presensya sang Dios.
para sa iban. Ayhan ang akon lang nakita nga konkreto nga imahin ilabi na gid sa mga kabataan subong no. Agud nga mangin instrumento sila o kon misyonero sila sang presensya sang Dios sa tunga no kun sa ilaman no. Ilabi na gid sa social media no. Kabay pa nga mangin hindi ang aton mga kabataan hindi madala no sa subong mga nagaduging no na tawag ko na no technological online marites no sa mga kabataan no kay gaduging subong sa social media nga nahapos nga hindi kabla mangin matuod no amo lang ginasulit-sulit ko bla no ang ginabutang nila sa ila my day no daw kuno abi amo ni no pero hindi gali amo no kuno abi nagasakay ang insulit-sulit ko ni Permi kuno abi sakay sila sa eroplano no i-picturean niyo na no do pertahan sang eroplano bla no gali kay ang cover bla sang bowl sang CR no ang una pungko bla taong kita una no but sample lang na no kag sa iban pagid bangod kay para sa akon personally amo ini ang nagaot-ot sang aton pag sinalayo ukon sa pagpanindugan naton sa kamatuoran no kasatol no kay tulo TikTok ka lang da no pero ginakambyo bla ang imong panindugan kung ano ang matuod no ang resulta sina may mga vloggers no sa social media nga para lang madamo iya views no mangita sa sang iya nga subject nga para lang damo makalantaw no pero hindi sa responsable kung tuod ang iya gin-post no ang punto ya lang yang ati tamo views siya ginabaydan sa sang ano ganing YouTube babayad sa imo no gina-monetize no pero amo na no nagadula ang aton pagka-sakramento sang presensya sang Dios sa tunga naton ukon sang pagkamatuod bangod sina iniayhan panugyan sa mga pamatan-on kag sa aton niya mga katigulangan kabay pa nga kimangin tanda man kita sang presensya sang Dios sa mga ulihing tubo kag sa aton pagsinalayo diri kabay pa nga sa aton pagtingwa nga mangin magagbay nga katilingban magamay nga katilingban diri sa San Rafael tinguhaan naton nga mamunga o kon makita sa pagsinalayo naton ang aton nga pagkalawat sa kada Domingo ang pagpamihak-pihak sang aton kaugalingon para sa nagakinhanglan sa katulad man sang ginbugi na buhat ni Jesus sa pagpamihak-pihak sang iya kaugalingon agud kita mabuhi kabay pa nga ang aton kabuhi mangin katulad man sang Eucharistia pamalandungan naton ini magtindog kita tanan sa pagpayag sa aton pagtuo nagatuo ako sa Dios amay nga makagagahom sang tanan magbubuhat sang langit kay sang duta nagatuo kay sa Kristo ay anak nga bugtong nga aton Ginoo nga ginpanamton sa ilang sang Espiritu Santo gimbunag ni Santa Maria Birhen ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato gilansa sa krus na patay kay ginlubong nanaog sa mga minatay sa ikatlo kadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay kumayab sa mga langit ken galingkod sa tuo sang Dios nga amay makagagahom sang tanan. Gikan dito magaripa siya luwat sa paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagabanhaw sa mga lawas, kay sa pagabuhi nga wala sing katapusan. Amen. mga muyo kita sa langit nun nga may agud nga ang aton Eucharistia mangin matuod nga tanda sang paghiliusa sa paghirupay kag pagbinuligay sa dako nga pagsalig isabat naton Ginoo himpita kami sa imo paghigugma Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Kabay pa, ngang amon debosyon sa Eucharistia, magbulig sa amon sa pagpadalom, sang amon pagsaulog, sang misa, sa Domingo, kag sa pagsimba kay Jesus, sa Santissimo Sacramento, sagwa sang misa. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Kabay pa, ngang amon Santo Papa nga si Francis, ang amon Obispo nga si Jose Romeo, mga pari, kag mga diakono,
magpangabuhi suno sa espiritu kag kahulugan sang Eucharistia nga ilagi na sa ulob. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Kabay pa, ngayang amon pagsaulog sang Corpus Christi, mangintuburan sang mas madalom nga debosyon sa Eucharistia, kag sang pagsunod sa mga hangkat sini sa karon nga tiniod. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Kabay pa, ngayang amon pagsaulog sa Philippine Independence Day sa buwas nga adlaw, maghatag sa amon sang inspirasyon nga kahulungan ng amon kahilwayan kag magpanikasob para sa kahamungayaan sang amon pungsod. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Kabay pa, ngang amon mga himata nga nagtaliwan na sa sining kinabuhi, nga nagbaton anay sang lawas kag dugo ni Kristo sa santos nga misa. Makaagom na sang kalipay didto sa bangkete sang langit. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Iopod man nato ng aton personal nga intensyon kag ang intensyon sang aton katilingban kag parokya. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Diyos nga mo namay, gintawag, kagintipon mo kami sa Eucharistia, nagapasalamat kami tungod sining sakramento, sang amon kaluwasan. Buligi kami agad nga sa ulugo namon sang ang kahulugan sining amon pangabuhi. Ginapangayo namin ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog magtitulong tanaw. Magpangabuyo ka mga utod, agad nga akon kang inyong sakripisyo, mahamutan sa Diyos, amay nga makagagahom sang tanan. Batununta sa ginong sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kakimen sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kag sa bugos niya nga simbahan. O Ginoo ihatag sa imo simbahan ang bugay sang pagidai kapag hiusa,
nga patimaan sining dulot nga amon ginahalad sa imo ginapangayo namin ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Ibayo ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Takos kagangay gid igo ang papuslanon sa amon kaluwasan niya sa gihapon kag sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga maigamhanan ko galay katapusan nga Dios pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Sa katapusan nga panihapon samtang nagalingkod siya upod sa mga apostoles iya halad ang iya kaugalingon sa imo bilang walang dagta nga kordero kag himpit nga dulot agud nga mapadayon tubtob sa katapusan sang panahon ang handumanan sang makaluluwas nga sakripisyo nga iya ginhalad sa krus. Sa sini nga sakramento imo ginasagod kag ginapasantos ang imo mga tumuluo agud nga bugos nga kalibutan na iwagan sang isa lamang kapagtuo kag maghiusa sa isa lamang kapaghigugma. Gani nagapalapit kami sa bangkete sining makatilingala nga sakramento agud nga mapunaan mo kami sang imo grasya kag mangin kaangay kami kay Kristo ang amon langit non nga huluwaran. Tungod sini ang tanan nga mga tinuga sa langit kag ang sa duta nagasimba sa imo kag nagaamba sang bago nga kalantahon kag kami man upod sa katilingban sa mga angheles nagabansag sa imo sing walay untat nga nagasiling. Ang Ginoong Diyos sa mga ehersito Hosana sa Santos ikaw nga tuod o Ginoo kag tuburan sa na pagkasantos gani ipadalang imo espiritu sa pagpasantos ining mga dulot at nga mahimo ini para sa amon nga lawas kay dugo sa amon Ginoong Kristo. So wala pa siya gitugihan sa kamatayon nga ginbaton sa kinabubuton, yagin kuha ang pamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Ipadagtag sa imong gituton-an nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag magkaon sini kay mga ako lawas kay gatugyan para sa inyo. Subong pagkatapos ang panihapon niya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat kag palibot sa mga tutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag maginom sa sining kalis kay nimong kalis sa akong dugo. Ang dugo sa bago kag walay katapusan nga kasugtanan wala para sa inyo kag para sa tanan. Sa kapatawaran sa mga sala himo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Ganyo amay, amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi kag ining kalis sang kalawasan. Sa pagsaulog namon sa handumanan sa pagkamatay kapag abanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay mo kamiging kabig ang mga dako sa pagatubang kag sa pagalagad sa imo. Sa sining sakripisyo nagapakiloy kami nga ang Espiritu Santo magpeusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. Ginoo dumduma ang imo simbahan nalapdag sa bungos sa kalibutan. Impilasa sa pagigugma po sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose Romeo, kag sa tanan na kaparian.
Doon tuma, mga sakop sa iyang mga katilingban, nga nagtaliwan, nga may paglaom, mamabanhaw sila. Doon man ang tanan ng kalamatay sa imo pagkaabian, matunan sila sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, nga diri karon nagatambong, agad nga maambit namon ang kabuhi, nga walang sing katapusan. Magdayo kag magimaya kami sa imo, pod kay Santa Maria Virgen Elois ang Diyos, pod kay San Jose nga Abana, upod sa mga apostoles, sa sana ng mga santos nga nagpahamuot sa imo. Pagi sa imo anak na sa Jesu Kristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kagdara sa iya, ginahatag sa imo, o Diyos amay nga makagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo. Ang tanan na dungog kagimaya sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton maluluwas, mga muyo kita sa pangamuyo nga gintudlo niya sa aton. Luson mo kami o Ginoo sa tanan ng kalautan. Tangi kami sing pagidahit sa amon mga inadlaw. Buligi kami gud maluwas kami gihapon sa sala. Agpaligo na kami sa tanan na palaligman. Samtang nagapaabot kami isang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman. Ng mga balik sa Jesu Kristo nga amon manluluwas. Ginoong sa Kristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles ang pagidahit kinabiling ko sa inyo. Akong pagidahit kinahatag ko sa inyo, hindi pagtamdang ang mga sala, kundi pagtuo sa imong simbahan. Nasusay mo gisiling at agi sa pagidahit kapag iusa. Ikaw nagakabuhi ka nagahari. Sa tanan ng mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Pagidahit sang Ginoo, yarag yapon sa inyong tanan. Kag yaraman sa imo. Magatagay kita sang tanda sang pagidahit.
Yan si Kristo, ang Kordero sang Diyos, nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan kita ang inadapit sa bangkete sang Kordero. Ginoo, dila ko takos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang imit lang lamang sa kapulong, kay mag-aayong akon kalag kaglawas. Ang lawas ni Kristo. Amen. Handog sa akon nagipuson nga ikaw akon kit nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa banal nga Eucharistia. Akang kun indikit matigayon, magkarika Jesus sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kalag. Sanctify me, body of Christ. Save me, water from the side of Christ. Wash me, passion of Christ. Give me strength. Hear me, Jesus. Guide me in thy words that I may never leave thy side. From all evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus. Guide me in thy words that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Palihog magtindog ang tanan. Mga buyo kita, o Ginoong Hesukristo, ipaagom sa amon ang kalipay nga dayon sang imo pagka-Diyos. Tungod sining pagkalawat nga isang imo hamili nga lawas kag dugo, nga amo diri sa duta ang halimbawa sa bangkete sa imo langit nun nga ginharian. Pangayo namin ini sa imo. Pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod sa makadali para sa malipot lang nga pahibalo. Ginapaabot kit sa aton niya Cora Paroko, Reverend Father Jose Alberto Guillen, sa congratulations sa mga
baton sang sakramento sang konfirmasyon. So sa inyo tanan, madamo gid nga salamat kag kabayunta ang pangabay sa aton kura paroko since nabato na ninyo ang sakramento sang konfirmasyon, magtambong kamo o kung mag-attend sang Santos nga misa sa kada Domingo. O kung digani diri sa aton nga chapel every Saturday 6 p.m. anticipated mass para na ina sa Domingo nga adlaw. Kaya kung nakasimba na kamo sa sining Santos nga misa naton, bot silingon, nakatuma na kita sa aton obligasyon. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Kamutanan, bidisyonan sa mga gahom nga Diyos, ang Amay, ang Anak kag ang Espiritu Santo. Amen. Lahat kita sa pagidait, tapos naton Santos nga misa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa inyong tanan.